Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:04. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Las 5:05 Aksyon Radio Philippines, Standard Time, ang kanamoon sang kaso sang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Aran na sa 21,340, may 714 ka mga bag-o nga kaso subong adlaw. Ang mga naka-recover naman ang mga nag-alalayo, aran na sa 4,441. May 11 ka mga nag-ayo subong adlaw, kag ang pinakamasubok bagod bay nagaduwag sa gihapon sa kanabuon sa mga nagkalamatay. Ang mga nagkalamatay sus malapit na sa 1,000. Yara na sa 994, may 4 o kung may 7 ka mga dugang nga nagkalamatay subong adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:06 Aksyon Radio Philippines, Standard Time, sa lawat mayong gabi na naman, mayong hapon na naman. Sa mga adlaw, petsa say, Sabadong Sabado. Sa ato sa nga pagpangalagad, madamo sa nga mga balita kag hitabo nga nagapatayog sa Bacolod kag probinsya. Sa bungged nga adlaw, halin sa balita angot sa paggabuno patay sang driver sang dipasahi nga van. Sa parehuman nga driver sa piyak lamang sang Sierres sa South Terminal. Lugar ini nga mabadamo sa mga tao kag salakyan nga nagalindabay. Oras nga natabuan gid nga nagasinumbali lamang ang mga tao. Nagbuno ara subong sa prisuhan na sang istasyon sang pulis. Ay kaduwa nga balita among paggasongka mga kaaksyon sang priso nga nagpalagyo sa prisuhan sang police station 2. Pagkadto sa balita, angot sa pagkarosdak sang Taytay nga ginaagyan sa mga tao kag salakyan didto naman sa may syudad sang Bago. Una sa balita, una sa aksyon. Initaran nga balita ang una nga sumigabong kag una nga nabatian diri sa Aksyon Radio Bacolod. Wala sang lisa o bosposa ang balita. Adlaw ini nga napunan sa mga insidente kag krimen. Tuhay sa sitwasyon sa nga tiyempo subong nga medyo magalumon. Mabulubog na ang tiyempo pero ang balita mainit. Ang tiyempo naton subong nagapilis ngoon. Bangod sa malain sa gihapon nga panahon. May tiyon nga nagadulom ang langit. Bangod sa nagaporma nga galom. Kag kun kay sa nagatupa gani ang manipis kag mabuot nga sahi sang ulan. Palatuntunan Aksyon Reports After Edition, inyo ka-aksyon na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Sa ilo kita sa mga Pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Unahon naton ang medyo bad news na naman sa sudad sang Bacolod. Ang Bacolod may dugang na naman nga isa kakaso sang COVID-19. Ang kabagusan mga kaaksyon 17
17 na ang kaso sa nga COVID-19 positive diri sa maya sunod sa nga Bacolod. Ang report sa nga Western Visayas Center for Health and Development Bulletin number 72 sabong lamang hapon nagapakita nga ang Bacolod non Bacolenyo nga nagpositibo sa COVID-19. 37 anyos ang edad, lalaki, OFW na naman. Ara naka-quarantine sa quarantine facility. Ti ang Bacolod sa Rasiling na 17 na ang kaso sa COVID-19. Sa 17, 7 ang naka-recover na, nag-ayo. 3 ang mga nagkalabatay, 7 ang aktibo nga kaso. Sa Bugos naman nga Western Visayas, hindi lamang diri sa Bacolod, kundi sa Iloilo may nagpositibo man sila to. Nagapaindis-indis ang Bacolod kung kaysa sa Iloilo mo. No, doon nagadungan, doon nagasinundanay lang. Kung may magpositibo sa Bacolod, mayara man ga positibo dito sa Iloilo. Tisubong may isa sa Bacolod, may isa man dito sa Iloilo. Ang Bacolod na kaaksyon nga kaso ika-122 ina siya sa Bugos nga Western Visayas. Ang ika-123, 35 anyos nga lalaki, taga-Balasan, Iloilo. Kabayunta nga damo lang mag-alalagyo kag maubos-ubos sa tanan. Kuha ang test sa mga nagabalalik nga mga OFWs. 509 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkaliban sa ding balita sa lokal? Trahedya sa sunod sa nga Bago, Taytay na Rosdak sa Barangay Ilihan, Bago City. Dungan gid sa paggalabay sa nga isa ka truck, Taytay nga alagyan sang mga tawo o konsalakyan. Pakadto sa isa ka mountain resort. Ang truck nga naglabay kargado sang balas. Naglabas sa naglabay sa Taytay. Apang gulpi lamang bumulahog. Hinali lamang nagragaak kag narusdak. Una sa balita, una sa aksyon. Basta narusdak kanila laban gating rason sira. Kadugayon na sang Taytay. Kag wala na siguro makay o agod mapabilin ang kabakod bla. Inibalang insidente ang mahimo nga makapabugtaw. Sa iban pa nga mga lugar nga mayara sang madugay na nga Taytay. Kaga permi ginaagyan sang salakyan nga tion na subong. Agod inang Taytay o si saon ninyo kon bala ang yasari kapag on-ara sa gihapon. Madamo na sa mga insidente mga kaaksyon nga kaangay siri. Insidente nga kon kaisati ginabasol sa kapabayaan. Ang balatian sa pamatasan sa mga taos buong dali sa Pilipinas, kung wala sang may matabo, hindi maghulag. Kung may matabo na gani, amo pa ang pagsinala-sala. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pamangkot subong ang iban pa mga Taytay sa Negros Occidental pag-un pa bala. Ano bala masiguro na hindi na matabo ining parihong trahedya. Hindi malapod sa mga Negrosanon nga madamo sa mga Taytay sa probinsya nga ang edad sobra pa sa isa ka century. Ginatos-gatos ang edad. Salsalon man tuod kag sementado. Pero ang salsalon biya ginakatuktukan man. Kung sa mga kanta pabalasang uling tubo na may lyrics na sila. Nabisan gani salsalon ginakatuktukan. Dibla? Why sang forever? Ang bato gani kung kaysa sa ulihi kakatunaw na eh. Basta gani madugayan ang isa ka bagay sa ginatos katuig ng edad sina, may ara ganyan isang maga minyar, maga huyang ganyan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa iban pagid nga balita, mga kaaksyon, priso nga nalagyo sa Station 2 sa Bacolod sang Mayo 4. Balik priso. Matapos magsungka sa City Director sa Bacolod City Police Headquarters kaina. Una sa balita, una sa aksyon. Amorik kahapon ang ginmuno naton di nga sa pagpalagyo niya nag-upod sa kuno siya sa nga live-in partner
nga bantog sa ngalan ang live-in partner niya si Baby Shark. Ito nga lang sa live-in partner. Lagi man siguro magpanugaya, nakabati siguro sa panawagan Bladri sa Action Radio. Ha? Ining makabigpugante nga si James Brizuela, letter S lening Brizuela ya, hindi letter Z. Oh, James Brizuela, 36 anyos ang edad sa Barangay 3 Bacolod, nalagyo sa prisuhan Mayo 5 sang kaagahon. Pero wala madugayan, posible nga na konsensya. Nakapaminsar naman siya nga magsungka na lamang. Ang City Director sang BCPO, Attorney Henry Benyas, ginpagkamaayo, nasa Police Station 1 lamang anay dalon ining si Brizuela. Ibalanta naman basta kung nagpalagyo ka nga preso, pagbalik ka sa gintindiran mga prisuhan. Tawo mo lang ang gipalagyuhan mo, patumar ginagkakig sibo. Mayo man ang ideya ni Benyas. Parang at least sa ulihib la, malikawan nga mapasiguro nga hindi ba waisang may matabo ni kay Brizuela. Hindi rin sa Pilipinas, tao mo lang na tumarman na sang kainit. Kung kaysa, hindi ang tao hindi makapugong bla sa kaakig niya. Kung kaysa, hindi nasakbalo kung anong ginihimo niya. Si Brizuela, nagpangayo man isang pasensya sa mga pulis na iyan nahalitan labi na sa mga natabuan nga naka-duty sa Police Station 2. Suwong ini mga pulis nga natabuan to sa papalagyo ni Brizuela, subject ini sila sa investigasyon. Tabangkuton sila kung nga wala nila mabutikan, nga wala mabatyagan ang amat-amat nga paghitad ni Brizuela sang salsalon nga selda. Bisan pa nga nagsungka na ang kapulisan nga napalagwihan na ka-aksyon may salabton gihapon. Ang sentensya magadepende ina, ang Valdiviñas, magadepende sa Police Regional Office 6, PRO6. Isa preso naman nga si Brizuela. Dugang naman ng alokdos ang kaso nga isa niya tubangon. Kung ang kaso niya sang siya nadakpan, duha lang, pihugid nga madugangan. Kung masentensyahan, dugang man nga kalawigon sang penalidad o kung dugang nga pagtener sa prisuhan. Kaya sa mga priso, subong nga nagamonitor, hindi man tanan. Pero may mga priso ganyan, nga bisan ara sulod sang silda, pero narakabati bila sa radyo, damo police station, subong nga may radyo mo, may karaoke, kagaperbeg nga monitor diri sa Action Radio, ikon kisang katunugon sang radyo, bati pa na to sa silda, nga mayara sa mga priso. Di mga priso, kung kisa, nagapuno pa mati, mana. E dili, gid magsunod-sunod, ha? Pag hinugay, gid ka paminsar nga magpalagyo, nangod kon kamo makapalagyo gid man. Hindi man madugayan nga kamo ang madakpan. Aman ang ginasiling blasang kilala ko gamay sa Pilipinas ako pangitaon mo hugdo ng tawo. Nakita mo gid na. Kung hindi gid man ka madakpan, pasi sa ulihi inyo man hinulsuran. Una sa balita, una sa aksyon. Malo na ka muna sang bot ko silingon. Alas 5:16 ano pagkidibas sa nga balita, ang suya ay nagdangat sa pagpatay. Driver versus driver, taga Silay, batok sa Ibi Magaluna. Mga lunsay pangayos Bacolod. Isa ang liyamado, isa ang dihado. Isa ang patay, nagpatay sa buong preso. Una sa balita, una sa aksyon. Sambok Terminal Opisina, Barangay 31, Bacolod. Kilid sandalan gintumpukan sa mga tao kaina sa aga. Sa makitaan ang nagahamyangon kag dugoon nga lawas sa isa kalalaki. Ang biktima kag suspitsado pareho nga driver sang van nga iya sang DPL Transport. Yan ang ugat ining krimen mga kaaksyon sa pinahugay, naglabot sa pagpatay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal naman, by the way, ang ginatukod nga COVID-19 lab sa Doña Corazon Locsin, Montelibano, Memorial Regional Hospital Dres Bacolod, ginapaabot nga mangin operational na sa ikatatlo o kung ikaapat nga simana sang subong nga bulan sa Hunyo. Good news pa ni. Dapat na operational na. Sa balita nasyonal, Pilipinas may target bulan sa Agosto. Makatest sa 1,000,000 ka mga tao. Mga 1 to 2% inisang populasyon sa ato sa nga nasyon. Amoy ning pasalig na naman ni Interagency Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. Kabahin sa gihapon sa papaninguha.
sa ato sa gobyerno para mapukan nining COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Hoy may kongresista gindala sa ospital kay nagkulaps si ACT-CIS Party List Representative Eric Goyap ara sa ospital sa May Benguet. Kay nasang kaagahon na naglain matsyagya, gindala siya sa hospital. Abe pa makaluwas lang siya. 5:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Wanaon tayo balon anong sitwasyon sang Bacolod Subong na mutikan kag nasiplatan sa ato sa nga patrol with Action Jan. Action Jan, maayong hapon please come in. May nga manasyon mo na hapon sa tutanan ng mga kaaksyon. Ang patrol live na live kita nag-report dari mismo sa area sa Rice Extension mga kaaksyon sa Kupirgi Apon sa barangay Tacoling dari naman sa sulod sang Bacolod. Abaw, karon nga po at least no, hindi mo silang kasako kagagutok ang sitwasyon dari kung dalagan sa trapiko aton pagamalan mga kaaksyon. Dari man mismo sa aton ginakamtangan ninit no kung ilisipon gid lamang ang masalakyan ang aton makitaan nga nagapanagayon karon nga po sa mo mismo nga dalanon. Even mga kaaksyon sa area dito nga sakop na sa barangay Mansilingan sa gihapon Nice Extension o kung mas kilala sa tawag nga Libertad Extension mga kaaksyon karon nga hapon light to moderate gid lamang ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Anyways mga kaaksyon karon nga hapon marami aton panyempo manayanaya ang aton panahon do wala man sang patimaan nga magulan karon nga hapon mga kaaksyon. Hopefully nga magsigi-sigilan sa gihapon ang kaangay man sa gihapon nga panyempo o na panahon. Aton kadtuan pinamaan ka madalanon sa palibot sa syudad nagasupler sa gihapon. So moderate to heavy, to heavy nga sitwasyon sa dalaga sa trapiko ang area mga kaaksyon sa Burgos Circumferential Road. Isa sa ginaproblemahan gid sa ato naman nga motoridad labi na sa Bacolod Traffic Authority Office nga dalanon ining area sa Burgos Circumferential Road. Ang bisara nga nagagana o functioning ang traffic light sa mo mismo nga lugar o galing kay bangod sa kadamuon sa masalakyan nga nagabiyahe o kung nagalabay mga kaaksyon sa mo mismo nga lugar kung kay sa tikin ng nanon sa gihapon sa bulig sa mga traffic enforcers sa good nga mas ma-manage kag mahatagan sa sistema sa dalaga sa trapiko ang mga mismo nga lugar. Ang pinaka-purpose diri karon nga po kung makita naton mga kaaksyon porte kadaan ang bulyada sa Masarakiano gikan diri sa may east or rather sa west portion going east direction. But sa ringon ni mga salakyan nga gikan mga kaaksyon sa may Burgos sa Publica Market padulong na sidlangan nga bahin sa sulad sang Bacolod amo gining tuman kalaba nga pila sa mga salakyan mga kaaksyon. Vice versa ang mga salakyan maggikan sa area sa east portion from Fortune Town, Barangay Granada at kaga Barangay Alangilan nga labalaba man ang pila siniman nga kapulanon mga kaaksyon. Pero mas maayo-ayo na lang ina-compared mo sa mga pila sa salakyan nga gikan diri mismo sa may Burgos padulong east. Kay diri bumper to bumper may pila ka matiyempo dito naman yan sa piyak mga aksyon na light to moderate naman ang traffic situation. Flowing naman ang sistema sa trapiko kung gikan mga kaaksyon norte padulong sur na bahin sa mo mismo nga lugar. Ang bangga kuri karon nga hapon sa pinakauli nga monitoring sa Bacolod Traffic Authority Office makabig lamang mga kaaksyon light to moderate ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Wala dapat kabalak-an ang mga motorista nga padulong adi sa Banwa sa Murcia o kung bisan pa nagapauli sa barangay Mansilingan bangod hindi amo sila kabugat ang dalagan sa trapiko sa mga lugar mga kaaksyon. Even ang area sa Bangga Metal karon nga hapon makabig lamang nga moderate to heavy ang sitwasyon sa dalaga sa trapiko. Abiso sa mga motorista sa gihapon hindi malabyan ang Lacson Extension mga kaaksyon nila binang Taytay kay ongoing sa gihapon ang construction siniman nga hapon. Gani sa tutanan nga mga kaaksyon nga nagapamati siniman nga hapon ang dapat tinoy mo kung tamugid man ang labay along area mga kaaksyon sa Livares Lacson kaya nagdiretso magsaysay Lacson. Kung kamo nakadiretso na draa sa likod sa isa naman ka short time o pension house mga kaaksyon ang dapat ninyo himuon likod na lang kamo pa po palusot rin naman sa may Golden Field mga kaaksyon. Kung mo hindi niyo malabyan o kung hindi ka magkatabok sa Taytay kay ongoing pa sa gihapon ng construction karon gid lamang nga hapon. So himuon ninyo likod ka madiri sa may Golden Field then apos ka mo mga kaaksyon sa Dalan Araneta paglapos naman sa Dalan Araneta dire-diretso na kadto mga kaaksyon sa Dalan Aligis Road Araneta Street mga kaaksyon. Kung diretso man kamo diri sa wala nga bahin pwede man kamo kalusot
palusot hindi na kamo dira pag nabot bala sa may magsaysay, Lacson, hindi na kamo magdire-diretso pa Lacson extension, left turn na lang kamo magkagson pa Kuling Road, then dira kamo na post bla sa may atubang sa barangay hall, diretso nyo lang na ang inyo to ng ang lapos na silang road sa may kilid sa Bacolod Memorial, mga Kakson Memorial Park. Then lapos naman kamo sa area sa Alihis Road, mga Kakson, di ba? Shortcut ina para mas madasig naman ang inyong pagbiyahe karon nga po. Kung sa iluan naman natin ang norte nga bahin sa surad sa Bacolod, mga Kakson, moderate heavy to heavy man na traffic situation paglabot rin sa Burgos, Lacson, dire-diretso man norte nga bahin sa surad sa Dalan Ramos, Lacson o kan BS sa Kino Drive, mga Kakson. Ato na biso sa mga motorista, temporaryo nga likawan ang paglabay sa Lacson area, mga Kakson, kundi nyo man tuyo magpadulong abi sa SM City Bacolod. Pero kung nagkantuan nyo man downtown area, ang atong pinagka-advise sa inyo, pwede ka mo magkakson kalabay, left turn o kung right turn ka mo sa may area sa B sa Kino Drive, then lapos ka mo sa Gatuslao area o kung San Juan area, magkakson, then going south direction, dire-diretso na sa downtown area, magkakson. So, paano na madulong nato sa itong magkakson yung sitwasyon kung dalaga sa traffic o ito pagkamalaan, bantayan ka ron interview natin, Action Mar, ining nakapalagyo bla, nga sa prisuhan, nga kang nagsungka sa kapulisan, siniman nga hapon, ginatinguan naton nga malabot, ining nga suspetsado sa likod sa pagbuno, patay sa isang kapersona diri sa may Bacolod South Ceres Terminal, sinigid lamang nga aga. Mga Kakson, naman ang pinagsitwasyon sa palibot sang syudad. Rekta sa Batuman, palibot sa Bacolod Action, John Diaz, una sa Bacolod Action, sa Bacolod Action Radio. Las 5:24, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi magpaulay sa iban ang milagroso nga kapsula sa simple nga tawag sa ato na may inisa ang manunggal. Para mo na sa mga nagpamatuod nga ang Panyawan Herbal Capsule may alibyo gid nga nadala sa ila sa nga ikaayong lawas. Sa mga wala pa nakatumar sa nga Panyawan Herbal Capsule, aber, tilawin ninyo kay di kamo maggahinulsol. Plus kung medyo luyang-luyang lawas ninyo sa diway kamo gana hulag magtrabaho, tumar Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Pwede gid mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban pang botika sa inyo sa nga lugar. Magluwas sa Panyawan Herbal Capsule, yaraman ang Panyawan Liniment para nakitsang lawas Panyawan Liniment na. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang said marketing. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Makalimutin ka ba? Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila.
Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Naga-problema bala kamo sa inyo sa atay, hindi maayo ang pamatsagan ninyo bangod may diferensyang atay ninyo. Ang sabat sa na maka-aksyon, DTX 500. Napamatud-an na sa mga pagtuon nga epektibo ang DTX 500 nga pangontra sa mga toxins. Hindi na pagpadugaya pa nga ang ginabatsag ninyo, labi na sa atay, maglala pa. Mag-DTX 500 na, das kan medyo mataas-taas ang blood sugar, may ara ka mo family history, nga may diabetes nga balatian, diabetic, hindi na pagpadugaya pa. Kay kadalikado nga sahi sang balatian, mag-DTX 500 na. 5:31 Action Radio Philippines Standard Time. Buwan-buwanan tayo ng ato sa monitor sa ato sa live stream. Si Toto Reynaldo Poderoso. Ari ni saguro sa dalawsang mabugnaw nga kahoy. Nagahilay-hilay. Nga may upod nga mabugnaw man ka nagahulas. Si Reynaldo Poderoso. Amigo ta Benji Bantong, thank you. Oy, ato si amigo man Erwin Cordova, batchmate ta Carlos Lopez, kamusta? Benito Magbanwa, si Queenie Lacson. Shout out kay Anya Lacson. Kay classmate Queenie Lacson. Monitor man sa sinigid ng mga tariyon. Sa iba naman diho, kay parang mabuhin-buhinan kay Dabo, gid, basi kundi tadi maubos pala. Maki Arigin, MMC, dara sa may bangga, DE, Kabankalan.
Jose Lee Raest, Nelian Lutilia Zain, si Jen Oesiser sa Germany ni si Jen mo. Si Ma'am Jen, Maki Arigin, okay, Nelian Lutilia Zain, Heaven, si Nelian, arasya sa may Metro Manila. Heaven, good afternoon. Helen Huwesna, good afternoon, ma'am. Helen Huesna, good afternoon. Kenneth Valencia, mahauta. Alright. Salamat kay Kenneth Valencia. Edith Diosi, watching from Makati City. God bless. Salamat. Mario Luniez, good PM, hi lang sa family Luniez sa La Castillana. Kagamarante dari sa Banwas ang Hinigaran. Lito Dayap, good PM. Ana Mandri Ghost Rob. Walang forever habal ni Anna. Alfred Ednords, watching from Alhis. Lourdes Blazer, thank you. Jocelyn Calabaan, Joseph Nepales Magwad, good PM Staran. Ernesto Rigazzo, mayong hapon, 5:34 na Action Radio Philippines Standard Time. Ibalaon tarang detalye sang balita sa katos nga mga Action Unit reporters unahon naton sa bahin sang Bacolod City Hall. Mayo-mayo ni mga action kay kon matigayon ni nga maka-operar naman ang COVID-19 Laboratory Center diri sa hospital. Iyan ni galing ka regional Bruti para man sa mga taga Bacolod. Ang target maka-aksyon maka-operar na sa ikatatlo o kung ikaapat man nga simana sang subong nga bulan sa Hunyo. Action Radio City Hall Report. City Hall nga balita with Action Art. I hope on Action Art. Mayong hapon, please kabin. Amo in Action Marlon ang resulta sa pinaka-latest na pag-sugilanon ni Councilor M. Ang subong man ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin, Montelibanong Memorial Regional Hospital nga si Dr. Julius Drilon. Now, kung marumduman mong first or second week sa tuan ay isang June, sang ginaparayan ni Dr. Drilon nga masi pa malang mga operate sila apang may pila ka mga changes sa siling timeline na bagundan sa pila ka mga consideration siling ni City Administrator M. Ang no, nga hindi paiway. Especially sa may mga ginihimo sila nga mga adjustment mismo sa siling ginapatukod nga laboratory testing center. Pero sunod sa iya, ang good news diri, kay at least kung matapos na ini, maka-operate, makabulig ini, nga hindi na kita sa Iloilo magpadala sa anuman nga mga swab sample, no? Nga kulaton sa pila pa ka mga sinimana antes mapagawa action Marlon. Now, dugang pa niyan, isa pagin ka-latest dire kay hindi lamang sumong sa Corazon Locsin ang ginahulat, kundi anong may expect including sa Teresita sa bilog na probinsya kag Negros. Ang sa bahin sa Doctors Hospital, kundi private pa niya, pero ang latest na nakuha ni City Administrator M. Ang, may mga accreditation na lang ason Marlon ikan sa Department of Health ang ilang ginahulat. Kag dati may mga trainings posible ang ilang siling mga personnel na mag-auyat siling laboratory center man. The same man nga ginahulat niya nga ginalauman nga matigayon man ang iyasang Red Cross na nga siling di kamay pa makompleto man ini. Ang isa pagid nga good news kay nag-abot man kahapon nga daw ang mga equipment to Action Marlon nga ginahulat para naman sa gamiton sa sulad na bilang COVID-19 hospital na muning Queen of Mercy Hospital sa Barangay Magdalagan. Kundi ang equipment sa to ginahulat parang at least pangin operational na ining hospital matapos nga nagperma siya upon diya sa lokal nga paruan sa Bacolod sa isang memorandum of agreement. Kaya kung may araw sa mga pasyente nga dalon aksyon na Marlon kapin pagid kung ang iya sining status bla hindi gid man severe, no, ang severe mo nang dalon niya sa sa Corazon Locsin, pero kung mild lang dito na dalon sa pasilidad
sang Queen of Mercy nga mo ni ang permahan o kundi kontrata sa Bacolod na gamiton bilang COVID-19 hospital. So mga equipments na kinanglanon dito, nag-abot man kahapon nga adlaw. So sining niya, mayon ay kung maprepara rin maplasta na tanan para at least baka umpisa naman, why natong ginapangayo, mayara iya kadalagpan ang mga Bacolod noon in kaso kinman na mayara sa COVID patient na mild symptom mo ang iya sining nga ginabatyan. Yari si City Administrator M. Ang. It's still on the process until now. Ang timeline niya sina is target ma-open na siya 3rd or 4th week of this month. Medyo ano siya jutay kay do medyo maging diwat lang gamay kasi I think sa layout. So medyo jutay nga delay but definitely it will open within the month according to Dr. Delon. As of last time na nag-isiganay kami. Ang iyasang doctor siya complete. Kaya actually ang ila na modular, complete na siya, complete set na ready na tanan-tanan. I think they're just waiting for their accreditation sa ila nga mga pathologists, medtechs, may proficiency accreditation na do pinanglan sila mag-train sila na ka-base nila, mo lagi ng ginahulat nila. As far as the laboratory is concerned, kompleto na naitanan ang physical structure, ang facilities, kag ang mga machines, kag equipment, complete set na siya. Ang the doctor's hospital. Nahulat lang nila is actually the official accreditation from the OA. Ang Queen Mercy, ma'am, kumusta? Kung di magamit to sa city para sa mga COVID patient, ma'am, anong status ato? Yes, ara na siya, na-consummate na ang aton memorandum of agreement, i-capacitate na siya, so may mga, actually, nag-purchase ang syudad sang mga equipment na ibutanda, mga importante nilang facilities kag equipment like mga mobile x-ray, mga ventilator, video laryngoscope, mga importante bala nga para sa mga cases bisang COVID kung ma-hospitalize sila or kinanglan sila i-intubate for example. So din nag-purchase ang syudad and as you know, ang medyo na-delay kita gamay kasi wala mga biyahe bala kabudlay mag-transport ng mga equipment halin sa Manila sa suppliers kadto diri but ma-inspection na ang aton COA kag ang sato di sa syudad sang mga deliveries na nag-alabot naman as of yesterday na I checked nag-abot naman ang mga equipment so Marlon, sa palayag ni City Administrator M. Ang mayong hapon nagali sa kay Tuto Wilfredo Monies, no, monitor sa imo Adri Allen Taxi. Sining hapon sa Action Report sa afternoon edition. Action at tayo po na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Mas maayo kon matulo temprano makaoperar na gidman kaya gapating kalabanan nga lawig-lawig panayaho base malabutan pa bulan sa Disyembre. Tikondamo nga to sa mga COVID-19 laboratory centers. Madasig man ang pagpagwa sa nga resulta sa nga RT-PCR test. Kag kon mag-negatibo, ini mga nagbalalik bilang mga abo diri sa aton papuli sa Negros kag Bacolod. Makapuli direkta sila sini yatag sa kapulian. 5:41 Action Radio Philippines Standard Time. Nagapakita ka bala kamo sang makahatag pa alerto sa inyo sa paminsaron kag pabakod resistensya sa lawas. Liquid food supplement CL-P2P2. Akong sa na rekomendar sa mga paniyempong balita sa COVID-19. Mayari nga pundala nga peligro sa ato sa nga ikayong lawas. Gani mag CL-P2P2 na. Importante man maka-aksyon nga pahanumdum sa inyo ha. Na magbakal kamo sa nga CL-P2P2 pilion nyo ang original kag hindi ang peke. Damo sa nagabaligya nga peke. Kini nagalibod na kaksyon, dili kamo mabakal kalaban-laban peke na. Mas maayo kadto kamo sa masaligan nga farmasya akong butika, dira kamo bakal CL-P2P2. Laking CL-P2P2, laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon.
Randy Robicaga, monitor. Okay, salamat. Kay Kasata Efren Hervaya, kayo Silent Marlon Hervaya. Malika sa Efren, monitor ko di subong sakay sa si Respa La Carlota. Kasakay siya kasa Efren Hervaya. Halong-halong na kasa. Standby ha sa ato sa nga pagbalik. Hibaloon ta ang pathag sang sining nagsungka nga nagpalagyob lang priso halin sa police station to. Man kina naggasungka siya ngayo sa bulig sa opisyal sa barangay sa lugar ng ginapulian yaman. Kag dito sa ginadiretso sa City Director. No, sa opisina ni City Director Colonel Henry Binyas. Ano ba lang rason niya nga nagpalagyo siya? Gingaan niya huol ang ginpalagyuhan niya nga naka-duty nga kapulisan. Sa ato sa nga pagpanubalik, 43 minutos na kaligi sa tag ng alas 5. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon yun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ito ka mga importante nga Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Maitisi ang alkaline nga vitamin C gina-edukar, gina-balance, kaya ginapabakaw ng ato sa immune system. Maitisi nagatap na sa taran-taran nga mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Sa maraming kombinasyon, mag-inom sang Mighty C para sa ninyo sang Santon Plus Herbal Capsule. Manang Santon Plus Herbal Capsule na puno sang anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties. Nagapakubos naman sa mga naghubag nga parte sa inyo sa dingalawa Santon Plus Herbal Capsule. Napamatud-an sa mga scientifico makabuligid pagkubos sa mga naghubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver. Kag madamo pa Santon Plus Herbal Capsule makatapta sa madamo nga balatian. Garantisado kag may alibyo. Mary Ann Fortaleza, mayong hapon, great lang nga bata ko, galuto, sudan namon ba, mayo kay nagaluto na. Philip Laurente, Barangay Minuyan, Samuel De La Paz from Pahanukoy, Edith Diose, Tamyaw Banaco, Ricardo Diose, Barangay Ilopez, Silaya City, thank you. Benito Magbanwa, raman si Tami Buen Cochilio Baliao, ang dancers ng Jovis Market. J.R. Mainit Region, thank you. Ara si Toto Warren Ilagad Ibanez, Romel J.P., Jocelyn Arisibita Olak, Conmili Espino, safe watching HDA dari sa Morsya. Kasata Emilia de la Torre, thank you. Romel J.P., kapamati sa Singapore. Alright, thank you. Jingle Pahilanga from Granada, Rio Pao Kind, hello, salamat. Menda Damin, Menda, Maritorya kami dari sa Kawayan, Negros Occidental number 1 kadri. Salamat kid sa mga taga Kawayan. Joel Aligato Jimenea from Cityville, Estefania, Paripons, Araban, Jen Oasis sir, thank you. Aslam please ano mabiyahe ang fast craft. Amo nang ginahulat pagid, kay way pagid anunsyo ang sabahin sang vessel. Ang sa eroplano ya, ang Philippine Airlines, ang PAL, hindi pa sila mag-resume sang commercial flight nila until June 15. Inang biyahin nila na mga returning residents na sila, no? Returning OFWs, returning residents. Until June 15 para ang ila sa nga pag-cancel sang commercial flights sa aeroplano sa PAL pala na so far, sa Philippine Airlines. Balikan tang patrol, ay balon tabi pamati antara nung rason sang nagpalagyo nag-surrender nga priso. With action dyan sa patrol, action dyan sa report nga balik, please come in. Action Mark, nagpabot siya sa ibubunot, no? Malaking ibubunot abi. Ining si James Venezuela. Ining sa Action Mark, mukhang nagpalagyo kahapon sa isang daragikan sa custodial facility sa police station number 2. Kag kainagin namang sang udto, nagsungka sa kaya Bacolod City Police Office, City Director Police Colonel Henry Binyas. So, Rodriguez sa interview natin kay Venezuela, iyagin palayag nga nagaplano ini nga magpalagyo kay hindi niya mabaton ang kaso agin pasaka sa iya kumo aligasyon diri niya ginplanted din lamang ang mga na-recover nga illegal nga droga sagtong siya ang aligar nga nadakpan nga yara sa Action Mar nga nagabaligya ko nagaduso abi sa illegal nga droga mismo sa area sa Purok Lobi sa akop sa barangay Treso na daman sang Bacolod. Aligasyon diri ni Venezuela nga duging kainit kitang ulo niya nga wala sa sangsala, wala man na-recover sa iya kag ang mga ginpresentab dito sa nga mo sila nga 3 sa gingkasa ang
operation batok sa isang Mario Cotto to 2020 sa area sa Barangay 3 hindi ito iya kuno Action Mar. So iya gini mo gintanuan niya paano sa makapalagyo sa prisuhan kaya balaran sulod daw isa na may imo Action Mar ginay mo ito no kay do nakita nga do kapos na matukuno balion la sang sa nga dito mismo Action Mar nga sa selda mismo sa kabilya. Sige, tingwaan niya, nakakita sa isang tiyempo, gamit yung tuwalya, ginalubag yung Action Mar, kag dito, kita sa gamay, abi nga tsansa, nagatingwa, gini magpalagyo. Yun bukla sa man to ko ng jealousy, sa likod gamay sang hiyaman mismo, sa hilang sa police station, dito sa naglabay, kaya nagpalagyo. Una ni sa kuno nagkadto, dito sa Iloy, sa may Barangay 3, nagpakayos ang buli, ganun kaya ba si Iloy magsungka, hindi ko wala nilagyan, wala sa kunong tolerar, sa iya ginikanan. Kaya bala, hindi kita magsungka, nagdiretso ini siya anay live-in partner nga balya amugin ako nung iya ginaupod nagdiretso ini Action Mar sa area sang Barangay Alhis naglakat sa kay Baby Shark no adikto sa nagupod galing kay iya kuno plano tani hindi kita magsungka mo maupod na lang sa tani kuno Action Mar sa sabak sa mga rebelde malakat na kuno sa bukid kag maupod na lang sa rebelde Action Mar kaya balya hindi gin malaki para malikawan niya ba ining kaso ang ginpasaka sa iya. Dahil kay ginpilit sa kuno ni Baby Shark na magsungka na lang sa pulis para siya seguridad. Rason to nga nagpakigangot din sa mga barangay opisyales sa Barangay 3 kag diktok sa magibuligan sa nga makasungka kay Colonel Henry Binya. Boss lang nakson dyan, ang nakaingganyo sa iya, among live-in partner yan nga si Baby Shark, kag ang iya sa ginikanan niya daw, why siya nagpati? Why siya nagpati sa ginikanan? Kay Baby Shark, nadalagi ka? Kay Baby Shark, dalagi sa? Nagpatigil sa kami basing kantalan sa guro Baby nagpati sa sumama to nagsungka sa mga kapulisan. Yari ito interview kay James Brizuela sa Selda karon nga sa mga sumama na uno nga sa Selda sa police station number 1 temporarily kay matabo siling station number 1 man ang makomit sa iya sa BJMP Action Mar once magabot na commitment order ginalauman nila mapapanaog sa masunod nga semana. Yari si James Brizuela sa itong interview. Opo nila, gintantidan ko nila mo, hindi ko mabaton nga. Gintantidan ko nila, muna nga nalagyo ko. Oo. Muna nalagyo ka? Oo. Ito ba sa May 4 to di ba nidapot ka? Oo. Ano to planted? Planted lang to ya? Atong sa chapel? Oo, sa chapel. Gano'n ka to ganito? Wala gano'n ko to, nagbakal ko to sudan. Sa ugto to, di ba? Oo, to. Bago ko to bugtaw mo, nagbakal ko sudan. Siguro pinang ko nila, butangan ko nila siya sa bulsa. Okay. Nagpunta mo lang nalagyo ka? Oo. Pero dugay mo naging plano magwa sa selda? Dugay mo? Oo, gano'n. Kuya nga Pero kung mo ka matupod? Oo, gano'n. Paano mo siya ginuksan? Gintan ko katila ang kabilya. Kabilya? Ginbutong? Hindi, ginlubag. Ginlubag? Malubag lang dugay lang? Gano'n, sa kahoy. Paano ko naggamay lang ng to? Hindi, makuha mo ito ang isa, dako naman mga kaibigan. Nagsuhot ka lang ba yun? Oo. Saan mo na? Wala may gabantay? May araman to laras sa tubangan. Sa ba? Pero wala, nakita ka nila? Wala? Why? Di ka naglabay? Sa kusina. Tapos sa buwak ka lang kaya ba yung perka? Sa jealousy. Jealousy? Tapos diretso ka pa ba? Oo. Abre ang gate? Hindi, sa likod yung nagagi. May taklas sa pader. Sa tupad ng silahan? Oo, sa silahan ko na. Pero bukon ng ulan, di ba? Oo, nagunta ng ulan. Tapos mo palagyo din ka ng diretsyon? Sa balay, sarado, pag tulog sa neutral, nagsakay ko sa tricycle. Sama mo na ang nakakapain sa pag-elder ni James Brizuela sa atong interview, no? Nagmaayo din sa isang pasaylo sa mga kapulisan nga naritan tungkol sa pagpalagyo Action Mar. Tingin ko naman atong statement sa Police Major Sri Abalyati, the damage has been done Action Mar. Kay na-file na to criminal case ang jailer and may mga administrative cases nga posible pa tubangon iban pagiging mga kapulisan, no? Anyway, sa piyak na bahin, ang ginkatuan naton sa ningapon sa area sa Barangay Mailom, i-clear naton kay ang statement diri sang pila ka mga otoridad, kaya particularmente na sa City Disaster Risk Reduction Management Office, nga ining lugar, boundary ni sa Action Mar sang Mailom kay Ilihan. So ang piyak dito sakop sang Mailom, ang piyak naman sakop
sakop sa nga barangay Ilihan. Galing kay ang lugar mismo sumako sila nag-rusdakto, gina-measure nila nga sakop na to kay area sang barangay Mahilom. That's why nga ginatawag nila nga ang lugar is, ang specific address is Purok Kabukira, Kalubihan 1, Barangay Mailom, sa Daman sang Bago. Kaya mo tabo kay ina ang parte dere ang first ginagapag matapak mo apit sa Taytay ang tunga is in Action Mar na rusdak. Timing man nga naglabay ining truck nga ginamanayo ni Jojo Española kay boto ko naman paglabay do ginbutong sila nga do nag-isol balik and din mo to na rusdak gali ang foundation sa dalom na dala Action Mar ang platform o kuno mo na ang ginalatayan gid no sa Taytay nga area. Dugay na man ako no biyang Taytay, gina-check subong sang City Engineering Office ang Bago kung ano ang pinakarason, no? Kung may mga kinahanglan lang ang maintenance, production mga dugang para makayoy ng Taytay dra. Wala na si Ambaldri nga ang himuon o ginaubla karon ni dito sa area gid mismo upod ang CDRMO, gina-pull out nila, no? Tingwa nila makuha gilayon ang truck kag temporaryo o galing nila na nga sirad-an ng Taytay. So apektado dito mga pumulyo sa barangay Ilihan nga nagapuyo sa babaw pangabahin sang resort Action Marlon. Then ang alternatibo nga lagyan aksyon dyan kung mayara sa mga taong luyag magsulod sa lugar? Ang sa interview naton kay Inaction Mar, kung nagalang panglakaton ka lang man abi or mayara ka single nga motor, sa kilid mga 20 to 50 meters away ang kalayon gikan sa Taytay, mayara dito Action Mar nga do pwede ka lang katabok bla suba kay nabaw lang man ang suba mo. Hindi kita mo sinakadalom. So kung galakat ka lang pwede ka katabok adto sa may resort or pwede mo matulod abing imo dala nga single nga motor o kung na motorsiklo mo. Pero kung tricycle, four-wheel vehicle abi mo dala ang matabo na malibot kag sila kalota Action Mar sakop sila kalota malibot ka to lapos sa may barangay Ilihan Action Marlon. Kaya mo nang pinaka-available ang nga option nila nga para makatabok sa kung may salakyan sila nga ginadala. Mo galing matabo damo apektado dito anyway tikay na do nakabisita naman to pinaka-opisyales sang syudad sang Bago Action Mar. Yari si Jojo Española mo son driver sang truck na interview naton kina sa lugar gid mismo. Anong sitwasyon kayo naman? Wala kang expect na ma-usmol siya? Okay man. Wala ko nag-expect na gulpe lang ako naman balik. Nagbalik ka ng gulpe? Oo. Tapos, ibot silingon ato ka sige-sige ng lakat. Sige ako tanong, hindi ko naman kana ko man nanunos gulpe, kibot na ako. Marumtang na sa. Doon nagbalik ka, doon ginunos ka gulpe. Pero permit ka na ito kalabay? Oo, permit ka kalabay, permit ko nag-deliver. Action Mar si Jojo Española, ang purpose na kuntani kay ma-deliver sa balasang balas o kamaula to sa balas kay may gina-construct na Action Mar isang establishment sa sulod sang resort gid mismo. Galing kay amo na natabo kay ina nagusmo di way na dayon digto kagati magka-problema naman na no ang ilang sige-sige nga pag-obra kon trabaho sang establishment Action Marlon. Ginatiwan na ito makingangot sa CDRMO para makakita ng update na sa sunod sa Bago Action Mar kung anong kaimtangan dito kaganong ila posible mo on sa lugar mismo Action Marlon. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. There comes a time. La 6 ono aksyon Radio Philippine Standard Time. Lapaw no kita isa ka minuto. Damo pagkatani kaya sang dapat tatalakayon kag damo pa sa mga nagpadala sa inasading mensahe sa live stream prote way time mo lapaw nagikita. Lunes na naman sa ato sa nga pagpangalagad. Magasunod na aksyon Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Sa Technical Control Action Oliver Pason with Action JM Baikin. Ako naman Action Marlon Hedevaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.